May nga po Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Update niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KCAT Channel 11. Kung mabatian na kami sa FM station nga FMR Bacolod 91.1. Kagyari ng top 10 nga mga balita sa Negros, subong nga adlaw. Govlacson, nagsiling nga press con sa tatlo ka mga presidential candidates, disappointing. Pero sa Nicos Coruela naman nagsiling nga nagapakita lamang nga madaog si BBM. Duha ka mga ginapatian katapos ang NPA, patay sa separado nga engkwentro, isa ka soldado, pilason. 7 ka mga eskwelahan sa Bacolod nagsugod sa limited face-to-face classes. Gubernatorial candidate Atty. John Orola, suportado ni Presidente Duterte. Kag sa good vibes, aton diskubrihon ang nagkalinain nga mga waterfalls sa Negros. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, may ginapaabot na naman nga pagsaka sa bilis ang produkto petrolyo, buwas nga adlaw. Piso kag 70 tubtub 80 sentimos ang igasaka sa kada litro sa diesel kag 40 tubtub 50 sentimos naman sa kada litro sa gasolina. Inibase sa forecast sang Unioil Petroleum Philippines. Sa nagligad nga semana, piso ang rollback sa gasolina kag 30 sentimos naman sa diesel. Sa pagpatuman sang saka sa bilis sa buwas, magalapaw na naman sa 70 pesos ang litro sang diesel, samtang 67 pesos naman ang gasolina. Lasay sa Martes ang agay patuman ang saka sa bili sang produkto petrolyo. Sa number 9, masobra sa 3,000 ka mga vote counting machines ang natalana para sa testing kag sealing. Huwebes Santo sa nag-abot ang mga vote counting machines sa Bacolod. Gani humalin sa weekend, dangin masako na ang COMELEC sa pag-segregate sa mga VCMs. Sunod sa Attorney Revo Sorbito, Acting Elections Officer sa Bacolod, magluwas sa 490 ka mga VCM sa mga polling centers, mayara man sa contingency machines kag equipment nga gintala na in kaso mayara sa posible magtuhaw nga problema. Sa Mayo 7, igapresentar sa katapos sa media ang mga VCM para sa final testing and sealing. May masobra naman sa 2,900 ka mga VCM ang igatalana para sa mga polling centers sa Negros Occidental. Sa number 8, 61.03% sa target nga mabakunahan sa Negros Occidental ang fully vaccinated. Inibase sa April 16 nga report sa Provincial Health Office. Nagakasayuran nga sa 2,098,421 ka target nga mabakunahan, 1,280,654 ang fully vaccinated. Sa 80% sang populasyon nga ginset nga target mabakunahan, ang La Carlota City ang nagaisahanon nga LGU nga nakalambot sini sa among nga report. 82.52% ang nabakunahan sang La Carlota sa target sini. Ang syudad naman sang Cadiz, Ibi Magalona, Pulupandan, Sagay City, kaga San Enrique ang may masobra sa 70% sang ilang target population ang fully vaccinated sa among nga report. Samtang suno kay Dr. Claudelia Josefa Pabilio, ang in-charge sang vaccine distribution sang probinsya, ginpasiguro na nila damlag pa nga ma-allocate sa nagkalain-lain nga mga LGU ang mga bakuna nga maga-expire sa Abril 30. Ini sa pagpasiguro man nga mauna ini gamit kag indi mausik. Duha na lamang ka semana ang nabilin kag mag-expire ang masobra sa 221,000 ka dose sa COVID-19 vaccine. Sa number 7, anom ka mga banwa kag syudad sa Negros Occidental na paidalom sa Alert Level 1 tubtub sa Abril 30.
Ini nagalakip sang Victoria City, Sagay City, Lotus City, Ibi Magalona, Pulupandan kag San Enrique. Ang nabilin nga bahin sa probinsya yara naman sa Alert Level 2. Nagalaom si Gobernador Eugenio C. Lacson nga kuntani, ini magaduso man sa iban nga mga LGU nga magtingwa ilabi na sa ilang nga vaccination program, agoto sila ma-downgrade man sa Alert Level 1. Samtang wala naman nagauntat ang probinsya sa pagpahanumdum sa publiko, nga hindi makalipat sang minimum health protocol. Ilabi na nga ginalantaw naman ang pagtimbuok sang kaso sang COVID-19. Ilabi na nga may mga nagasupak sa health protocol karon nga campaign season. Makatublag naman ang ginalantaw liwat nga pagsaka sang kaso sunod sa gobernador kag kuntani malikawan ini labi na nga wala man nagkulang ang otoridad sa pagpahanumdum sa publiko. It's happening in Hong Kong, it's happening in China, so I guess they can and they know that what's happening here in the Philippines where we have this campaign period, obviously violation of distancing. So it's a prediction that they're making, and it's scary, no? Because the numbers that they're saying is really big. So the thing is, wala man ta nagkulang paibalo sa tao. Sa number 6, mangunguma nga nagmaoy patay matapos nga aksidente matiruhan ang kaugalingon. Patay ang 38 anyos nga mangunguma nga si Bueno Santa Ana matapos ini malukpan sa iya mismo nga armas sa Barangay 3 sa Banwa sa Hinigaran sa Biyernes Santo. Sa investigasyon sa Hinigaran PNP, samtang naghahanda sa isa ka birthday celebration, nagmaoy si Santa Ana bangod sang kahulugbon. Nagtambag lang sunod sa pulis ang himata sang may birthday nga si Lodel Saligan. Apang nagpagwa sang armas si Santa Ana, gani sila ang nag-agaway. Naglupok sunod sa pulis ang armas kag naigo sa ulo si Santa Ana nga nagresulta sang iya nga kamatayon. Detained karon sa Hinigaran PNP si Saligan, apang hindi naman magpasaka sang kaso ang pamilya suno sa pulis. Sa number 5, sa Banwa sang Hinubaan, isa ka lalaki ang ginlabo-labo kag ginutdan sang ulo bangod sa pagpangimon. Patay ang 32 anyos nga si Rene Canyo matapos inigin labo-labo kag ginutdan sang ulo sang yaupod sa inom sang Huwebes Santo sa Barangay Bakuyangan, Banwa sang Hinubaan. Sa investigasyon sa PNP, upod nga nagainom sa kamong gabi si Canyo upod sa suspect nga si Jerry Del Carmen kag ila apat pa ka mga abyan. Suno sa pulis, nangimon si Del Carmen bangod iya ginadudahan nga nakursunodahan sang biktima ang iya sining live-in partner. Samtang papuli, ginsundan sang suspect si Canyo kag ginlabo-labo. Iya pagalingon niya ginutod ang ulo sang biktima. Detained na karon si Del Carmen matapos maaresto sang kapulisan kag ginpasakaan sang kaso nga murder. Sa number 4, duha ka mga ginaalegar NPA patay, soldado pilaso naman sa separado nga mga engkwentro. Patay ang duha ka ginaalegar katapos ang New People's Army, samtang isa naman ka soldado ang pilason sa separado nga engkwentro nga nagluntad sang Huwebes Santo. Las 5 sang aga sang Abril 14, una nagluntad ang engkwentro sa tunga sang 94th Infantry Battalion kag NPA sa Barangay Karadjuan sa Himamaylan. Napatay sa engkwentro ang isa ka NPA nga ginkilala nga si alias Johnny. Nag-ago man sang minor injury ang isa kakatapos sang Army. Las 8 naman sang aga, nagluntad ang isa pa ka engkwentro sang amo nga adlaw sa Barangay Enrique, Villanueva, Banwa sang Sibulan sa Negros Oriental. Kapin 12 ka mga armado nga rebelde amo ang naengkwentro sang 11th Infantry Battalion nga nagresulta sa kamatayon ni Jonard Salo nga ginaaligar team leader sang Southeast Front sang NPA. May mga armas man, granada, anti-personnel mines, kag iban pa nga na-recover sa separado nga encounter site. Sa number 3, pito pagig ka mga eskwelahan sa Bacolod City ay nagsugod naman sa ilang limited face-to-face classes. May report si Nico Delfin. Mansig dulong kag sugat liwat ang mga ginikanan sa ilang mga kabataan sa pagbalik sang limited face-to-face classes sa Andres Bonifacio Elementary School 2 sa Bacolod. Okay naman, makapa na sila.
Kung kabalay lang nga duwain mo tanan. Suna sa school principal nga si Jeneline Masitas, may isa kagatos lang anay ka estudyante sa kinder as sa grade 3 ang gintugutan sa pilot face-to-face classes. Pero nalipay sila nga bisan paano nakabalik na sa eskwelahan ng mga bata makaligad man sang halos 2 ka tuig nga distance learning tungod sa COVID-19 pandemic. Relieved na kami subong kay slowly nagabalik na sa normal ang Andres Bonifacio 2. Pero may ara kami feeling man na kulba kay base anytime wala kami kabalo. Dako ni nga risgo ang amon nga ginatake tungod kay hindi kami kabalo sa amon nga panguntra. That's why 101% extra careful gid in everything kami. Magluwa sa ABES 2, ginsugura naman ang klase sa 3 ka mga elementary school kag 3 ka mga high school sa Bacolod. Pero ginako sa mga manunudlo nga kinahanglan matagaan gid atensyon ang reading kag literacy program sa mga magagmayng estudyante, ilabi na nga manugtakop na ang school year. Subong ni nag-adjust pang kabataan, especially ang grade 1, 2, and 3. Kay ang grade 1 and grade 2, wala pa gid na sila kakadto sa eskwelahan. Lain ang pagtudlo sang maestra compared sa balay lang sila nila. So, budlay man ako on, pero delayed gid kayo ang reading sang kabataan. Literacy and numeracy wise. Nauna na nga nakasugod ang face-to-face classes sa Alangilan National High School kag Apolinario Mabini Elementary School. Nagsugod man ang pilot limited face-to-face classes sa University of St. Lasal Integrated School sa idalom sang Alert Level 1 status sa Bacolod. Nico Delfin para sa DGCast Negros. Sa number 2, gubernatorial candidate kag anay Congressman Attorney John Orola suportado ni Presidente Rodrigo Duterte. Sa pagtililipon sa katapos ang federalismo ng dugong dakilang samahan, gintuad ni Glenn Badon, ang Secretary General sa grupo nga suportado ni Presidente Rodrigo Duterte ang kandidatura ni anay Bacolod Congressman John Orola. Ginsiling man ni Badon nga magluwas sa presidente. Naghinunan man sila sa katapos ng pamilya Yanson para mas matibong ang kandidatura ni Orola sa probinsya. Nagapasalamat naman ang anaya kongresista sa nabaton nga suporta sa iya pagkampanya sa idalom sang PDDS. Si Orola ang mangin kasumpong ni incumbent Governor Eugenio Jose Lacson sa pagkagobernador sa Negros Occidental. Ang nag-utos na gawin ang federalismo ng dugong dakilang samahan party is no less than the president himself. Kaya kung siya, si John Orola, ang gobernador ng PDDS, he has the green signal from President Rodrigo Roa Duterte. To run because it is my own conviction and my own advocacy, not of the Yanson. Although ang advocacy na yan ay righteousness of governance, sa Yanson rin yan ng mga programa. Kaya kung ano po, salamat po na marami sa trust and confidence ni Presidente sa akin. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Disappointing. Inipaglantaw ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson sa press conference ang kahapon sa 3 ka mga presidential candidates. Mas dako ang ginapabot kung tani sa mga pumuluyo kag ang nagwa sa press conference suno sa kay Lacson ang nahibaluan naman sa mga pumuluyo. Personal nga ginpaabot sang gobernador amuman ang pagpahayaga sang withdrawal sa mga low-ranking nga mga presidential candidate kag pagpabor kay Mayor Isko Moreno Domagoso nga isa sa 3 ka mga nagpatawag sang press conference. Hindi man gani niya mahangpan kung ano ang luyag nga malambot na anday Domagoso. Senador Panfilo Lacson kag Norberto Gonzales. Si Lacson ang nagatibong sang kandidatura ni VP Leni Robredo. Nagapati nga ang panawagan kag ang nagagawa sa press conference hindi makaapekto sa kandidatura ni VP Leni. Nagapati naman si Anay Mayor Sandy Coscolluela, ang spokesperson sa BBM Sara sa Negros, nga ang natungdan nga press conference. Nagapakita nga si Anay Senador Ferdinand Marcos Jr. ang nagapanguna sa presidential race kag imposible na ang pag-overtake sa iya. I thought that the press conference was a dud. D-U-D. People were expecting more.
than what they said yesterday. People were expecting that a couple of presidential candidates will withdraw in favor of another presidential candidate. I really think that there was no need for a press conference just to make that kind of an announcement. No? So yun, it was very disappointing, and there was really no need for that press conference. I don't know what they were trying to achieve. It turns out it's only Mayor Isko who wants VP Lenny to withdraw. Senator Lacson, I think, clarified and said that is not his position. I would call this the last nail on the coffin of the number 2 candidate was the press con yesterday of the 3 presidentiables. I do not want to touch on their own intramurals, but as far as we are concerned, these are the information that you can gather, which tells us why we will win. Number 1, the 3 other presidentiables acknowledge that BBM is number 1. They also said that at the rate things are going, the margin of BBM to number 2 is impossible to catch. The psychology of the Filipino voter, they go with the winner, they go with the llamado. So by saying that BBM is number 1 and there is no way number 2 can overtake number 1, that in itself will start a deluge of voters going to BBM. Sa Good Vibes, nag-init na naman sa mga nagapangita sang paliguan. Kasubong sang busay o kun waterfalls, yari naman ang suggestion ni Romeo Subaldo sa inyo. Kung mag-amo sili kablo ang tubig sa Busay, hindi ka paayan maganyat nga maligo. Tapos may swimming pool man kang cottages. Kag, sementado ang steps papanaog. Ini ang bugal sa Kabangkanan City nga Mag-Aso Falls sa Barangay Oringao. Kung gusto mo naman yan sang mataas gid nga waterfalls kag Instagrammable nga view, pwede ka sa Bambi Falls sa Barangay Biao sa Binalbagan. Ang pinasahit diri kay unlimited ang matahom nga mga views sa kabukiran samtang nagkabiyahe ka pasaka sa highway sa Biao. Pwede ka maka-stop over sa Hermit Mountain nga ginatawag nila. Pero ang dalan, wala pa gid mahuman pero lapit na lang. Sa subong, bisan hindi 4x4 ang salakyan sarang makasulod dito pero may dalagko nga mga bato sa dalan. Pero worth it ang tanan pag abot mo na sa atubang mismo sang Busay. Mala Jurassic Park naman nga view gina-offer sa gintugdan sa Barangay Araal sa Lotas City. Hindi pa man masaka ang tanan nga mga falls pero bisan sa Busay abaga ka pa lang kung maabtan ka sang fog, amo sili ang itsura. May ara man sang viewing deck para sa Twin Falls. Kung hindi kaya gusto magpalayo-layo ka gusto mo lang magtusmaw sa matugdaw na tubig, pwede ka naman diri sa may sitio Tambara sa Barangay San Fernando sa Talisay City. Ini naman ang ginatawag nila nga Binulusan Waterfalls. Iconic ang bamboo bridge sa tunga. Kung uhaw ka pagid sa adventure, pwede ka pagid kasaka sa iban nga mga busay sa ibabaw. Makadula stress ang mabugdaw nga tubig. Kung gusto mo naman niya sang matugnaw with the tubig pero hindi ka gusto maglakat o kung magtaklas sa malayo nga distansya, ang gawahon Eco Park sa Victoria City ang dapat sa imo. May swimming pool, may busay. Kilalang ka step, makalumpat ka na sa ice cold na tubig sa busay. Swak na swak yun ini, nga summer getaway, kung may ibang pagid na mga pwede mahimo sa lugar. Sa unahan lang sa DSB sa Barangay Marcelo sa Calatrava, sa higad lang sandalan, kag mga 30 minutes nga lakat, malapot mo ang Latason Falls. Amo sini kataas ang bulog sa tubig. Pwede ka makapungko sa tubang lang sang busay kag magpulo pangapi. Pwede man makatusmaw. Daw kortina lang tawon ang nagakahulog na tubig. Kag kung complete nature trip ang ginapangita mo, kag gusto mo mabalasan sang Laktanay, pwede ka sa pulang tubig sa Patag na Silay.
Kung outdoor person ka kag nagapangita sa adventure, pwede gid dinhi sa imo. May mga surutay kag laktanay antes malapot ang mismo nga busay, pero ipreparar lang ang lawas mo sa katugnaw sa tubig kay gikan ili sa kabukiran sa Northern Negros Natural Park. Kadamo pagid sa mga matahom nga busay sa Negros, ikaw na lang ang ginahulat nga maka-time para mag-enjoy. Barb, kita mo kadamo pagid sang kadamo sang waterfalls ginamit diri sa Negros aton. Kag ang tubig ming makagalanyat, no? Although kainit-init pag abot mo to, I think makurog-kurog sa kabugnaw. Pero mo na namin siya kay relaxing siya kung trip mo yan nature trip. Ang dumas Correct. ka makadto sa waterfalls. Oo. Ang huni pa lang nga daan ming enough na Sa maka... tubig. Kaagam nito mga balita sa Negros subong nga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga maihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.